dalagko nga events igalunsar sang World Bank sa Iloilo City. Kag RCBC may tanyag nga bank services sa mga barangay. Manginsentro sang dalagko nga events ang syudad sang Iloilo sa palaabuton nga bulan sang Hulyo. Inibangod sang igalunsar nga events sang World Bank Services International. Una, amo ang PhilBex nga magasentro sa sektor sang building and construction industry. Nakita ang pag-uswag sang syudad sa pagsulod sa mga dalagko nga developers kag pagsanyog sang BPO industry. Sunod, amo ang FBEX nga magasentro naman sang food and beverage. Target sini ang hospitality sector bangod sang pagsanyog sang hotel and restaurant industry. Kag ang ikatatlo amo ang TLEX nga magasentro naman sa travel and leisure. Target sini ang pagganyat sang madamo nga bisita bangod sang tourism and heritage site sa Iloilo. PhilBex will cover the building and construction industry. IFBEX will cover the food and beverage, while travel is about travel and leisure. As we know, Iloilo is a very vibrant city full of rich in heritage and culture. And I think with all the vast development, as mentioned by Mr. Mayor Jerry, I think Iloilo is the best place to also to showcase not only the heritage and culture but also the talents that is within this area. Suno kay Mayor Jerry Treñas, excited siya sa mga events bangod sang linibo nga bisita nga mag-aabot sa Iloilo. Ginapananaw man sini ang oportunidad nga mahatag sa mga Ilonggo. Kapin 30,000 ang ginalauman sa tatlo ka events, kag 200 local and international companies ang magapasakop. I would like to take this chance to invite all the Ilonggos to come and visit our 3 events here in Iloilo, PhilBex Iloilo, IFBEX, and TLEX Iloilo this coming July at ICON. Ang iningasahi sa mga kahiwatan ang resulta sa pagpaninguha ni Mayor Jerry Treñas kaupod ang mais para mangin destinasyon ang syudad sa Iloilo para sa mga dalagko nga exhibitions kag conventions. Carmela Mi Rodrigo para sa Level Up Patrol. Mas ginpahapos nga banking system ang tanyag karon sang RCBC sa mga pumuluyo sa barangay. Inibangod sa ila mobile ATM machine, hindi na kinahanglan pa nga magpadulong sa bangko o kung nagakalain-lain nga branches, bangod mahimo nga maka-withdraw sang kwarta bisan yara lang sa tiangge. Padayon ang paghaylo karon sang RCBC sa mga barangay nga magpartner sa ila para sa mobile ATM machine. Kapitan mismo sang barangay ang magatumod sang tiangge para mapahapos ang transaksyon sang pumuluyo. Sa amon ng initiative, gaan namon sang device ang mga barangay or ang mga tiangge sa barangay nga i-identify sang kapitan nga didto lang sila ma-withdraw kwarta. So, una, tiyempo, hindi ka na magbiyahe, probably sa traffic subong, no? Kadamo na gid mga salakyan. Kulang na oras mo, probably 30 minutes para lang mag-withdraw. Tapos, plete mo pa. So, ara na sa barangay, maka-withdraw ka. Sa nagwa sa pagtuon sang Bangko Sentral ng Pilipinas, nga 7 sa tagsa ka napulo nga Pilipino ang wala pa nagagamit sang bangko. Sa baylo, personal sang mga ini nga ginatago ang ilang nga kwarta. Suno sa RCBC, bisa ng pag-apply sa karon sang bank account ang ginpahapos man. Sa ila pagpadulong sa barangay, dala nila ang ginatawag nga digital banking app sa diin isa lang ka government ID ang kinahanglanon. Sa amuning barangay banking, mangita kami tiyempo sa isa ka adlaw, ma-coordinate kami sa barangay, nga tanan nga pumuluyo, kung gusto nila mag-open account, hindi na sila magbiyahe pababangko, dito pa lang i-open namon. Kitungod, ang RCBC may ara nga digital banking app para sa masa, muning tawag namon nga Discartec. So right there and then, 10 minutes maka-open ka account, kailanlan mo lang isa ka government valid ID. Kung wala ka government valid ID, pwede man barangay certificate. Nagalaom ang RCBC nga makabulig sa mga barangay sang syudad para mapadali ang banking services kag transactions. May natumod na nga pilot barangay sang RCBC para sa ila proyekto diri sa syudad sang Iloilo. Carmela Mi Rodrigo para sa Level Up Patrol.